Presyo sang manok kag baboy nagnubo sang napulo ka peso sa merkado. Presyo anay sang karne posible magnubo pa antes sang ber months. Ini ang gitutukan ni Julius Belacaol. Nagabili na sa 270 pesos, tubtob 280 pesos kada kilo ang karne sa baboy diri sa Haro Public Market. Nagnubo sa napulo ka pesos ang presyo sini. Sunod sa manugbaligya sa baboy, nagpanubo sila sa presyo bango nagbarato man ang ilakuha. Kag mas mahapos na mangita sang karne sa baboy subong kung ikumparar sang tinaligdan nga binulan bangod sang epekto sang African swine fever. Panaog ko. Kay kasunod lang man kami di sa iban nga tiga panaog sila, tiga panaog. Kung damo na maboy, sandi lang palibot, damo na gid. Magluwas sa baboy, talalo pang doon man ang pagnubo sa presyo sang manok. Sa day nagadangat na sa 190 pesos ang whole chicken. 220 pesos ang baligyanay sang pakpak kag drumstick. 195 pesos naman ang kilo sang paa kag petsyo. Posible, suno sa mga manugbaligya nga magdubo pa ang presyo subong at tikiriwi ukon sa bulan sang Agosto. Duwa mo na ang magabot ang August, na manubo na siya after mga September, ber months, mataas naman na siya. Ang iban nga manugbakal, wala na nagakakibot kung magsaka panaog ang presyo sa mga balaklon. Upod kay Romel Porquia, Julius Belacaol para sa GMA Regional TV, Early Edition.